Nagahingyo si Governor Arthur Defensor Jr. sa mga pumuloy isang probinsya sang Iloilo nga magkooperar ka magsunod sa mga dugang nga pagsunundan nga ginapatuman bangod sa padayon nga nagasaka ang kaso sang Covid-19 sa Iloilo. Madumduman nga kahapon nga adlaw nagpagawa si Defensor sa Executive Order No. 175 kung sa din magapatuman sang restriction sa mga non-essential travel kag magapahamtaman sa mga border control checkpoints sa tanan nga kabanwahanan sa probinsya sang Iloilo lakip na ang Pasig City sugod Hunyo 4 tubtob Hunyo 18. Sa exclusive interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Defensor, gimpahayag sini nga nagpatigayon siya sa emergency meetings kaupo ng mga local chief executives nagligad nga Sabado agud mapreparahan ang natala nga pag-implementar sang nasambit nga tikam. Dugang pa sa gobernador padayon naman nga nagaplano ang katapos sa mga kapulisan may kaangtanan sa pagplastar sa mga border control checkpoints sa mga kabanwahanan sa probinsya. Nibaluan nga exempted naman sa travel restriction ang mga authorized persons outside the residence o kunapor basta mayara sila mapresentar nga travel pass o travel order. Salamat. Mga bubuturuliga natin initanan mo ito nagsigisaka sa atin na COVID-19. We have to make adjustments, especially sa pagbuhin sa bawo nga nag-circulate sa bilog na probinsya. Mga balita gikan diri sa probinsya sang Iloilo, inis ka banderang Victoria kasala nga bandera sa matod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.